Naglabot na sa 18 ang patay, kag 24 naman ang padayon pa nga ginapangita sa naglugdang nga ro-ro vessel sa Pilas o kon sa Pilas Island, Basilan. Kainas ang kagahon. Ginpahayag ni Basilan Governor Mujib Hataman nga 317 na katawo ang naluwas ang mga otoridad. Sunod sa mga pasahero nga nakaluwas, kalmado ang dagat sang natabo ang insidente. Samtang ginpanginwala naman ni Commander Romel Dua sang Coast Guard nga overloaded ang barko nga MV Trisha Christine III. Kadamaan sa mga nakaluwas ang gindala sa Zamboanga, kagang iba naman sa Basilan. Sunod kay Mayor Arsina Kahingnano sang Pilas Island, naglabot sa 342 ka mga pasahero ang nakalista sa MV Trisha Christine III nga pakadto kuntani sa Hulosulu. Ginapanagian sang Allison Shipping Lines Incorporated ang barko. Kagilayo naman nga nagpadala sang barko sa lugar sang natabo ang insidente. Sunod sa PCG o Philippine Coast Guard, wala sang oil spill nga nagluntad kag posible nga epekto sang amihan o kung northeast monsoon sa karagatan ang rason sang insidente.